Wala na sang kabuhi sa nasapan ang 30 anyos nga si Jobert Joaquin sa poblasyon Bilison Antique. Halos 15 oras ang gintinguan sa rescue team nga makita ang lawas sini matapos anuron sa mabaskog nga daludo sang tubig. Resulta sang pagtupa sang ulan. Ginpilit sang biktima nga makatabok sa suba wala sa payan ginabisuhan na ini sang iaupod nga si Homer Atega nga delikado kay madamo sang rurok nga nagaupod sa mabaskog nga daludo sang tubig. Nagpamanday sanday Homer kag Jobert sa pihak nga suba. Wala gilayon sila nakapuli tungod na abutan sila sang ulan. Nahibiluan na kainom ang biktima antes nagtabok sa suba. Kahapon na sang aga na sapon ang bangkay sang Bilison MDRRMO kag kapulisan. Nasikop sang otoridad ang 3 kalakip ang 16 anyos nga Solterito sang ilagin sulod ang isa ka drug den sa barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ginkilala ang nadakpan kanday Dante Araujo, Larry Magbanwa kag isa ka estudyante sa grade 9. Na-recover sang otoridad ang 3 ka pakete sang ginapatian shabu kag madamong illegal drugs paraphernalia. Kasuhan ang duha sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act samtang gin-turn over sa DSWD ang minor de edad. Inang sitwasyon sa isa sa duha ka biktima nga nadisgrasya matapos ginbungguan ang nasugata nga pick-up. Natabo ang aksidente sa barangay Manop, Altavas, Aklan. Suno kay Master Sergeant Tony Bilaos ang Altavas PNP. Madasig ang pagmaniho sa motorsiklo ni Jericho Marwal. Gani naglapaw sa linya sang pick-up. Resulta na balang natuo nga paa ni Jericho samtang nakaagom sa minor nga pilas ang iya pa kaisa nga backrider. Ginamaniho ni Adonis Arceno ang pick-up.